Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Mga kabiyanan, alin ang atong drama? Mga kabiyanan, yari na ang atong drama nga aton ginatiguluhan. Bayad sa utang. Diri sa atong palatuntunan, isaysay kay Kuya Hil. Nagalibog ang ulo ko. Paano ko mabayaran ang utang ko ngayon eh? Tuman kadako sa utang ko. Kaginasukot na ako. Kinahanglan makabayad ako. Kinahanglan gid. Ano, Meg? O, Meg. Ginasukot na ako sang amo ta. Be, pila ginang utang mamigaw? Lapit-lapit na sa 300,000, Meg. Ano, Meg? Ano mo, migaw? Kuan. Naperde ko sa sugal, Meg. Be! Migo Rodrigo! Ano, Day? Day. Parami ko lang makita si tatay nga nagapangasubo. Uy, basi may problema si tatay mo. Amo na nga nagapangasubo siya. Abi mo, Day, sang napatay na si nanay, nagaamon na si tatay. Kaagaho na siya pero may gapauli. Ha? Diin ka kadto si tatay mo, how? Ang batay wala ako nakahibalo, Day. Kung mo, nagalibog ang ulo mo. Ano abi kung istoryahon mo siya? Day? Oo, istoryahan siya kung ano gid ang problema ni tatay mo. Istoryahon mo siya, ha? Istoryahan siya palihog. Ba? Maricel? Nakadisturbo ko, Tay. Oo, wala. Magpungko ka. Ari ka man. Sabi ko natulog ka na. Tay? Naano ka? Ha? Ano nga pamangkutin ha? Daw galibogid ang ulo mo, ha? Wala ini anak. Kapoy lang siguro ako. Kakwan. Basta, wala ini anak. Sige na. Matulog na ako. Tay? Rodrigo! Bah, Don Rafael.
Kamusta ng utang mo sa akon? Hindi ka pa makabayad? Kakwan. Kakwan, Don Rafael. Angan na lang ako. Kay balaw kagid niya bago lang napatay ang asawa ko. Ano abay kay bisan masakit to ng asawa mo, hala ka pa kapadialysis. Ti, napatay malang gihapon. Tanawa na, ti kundi nagkautang-utang ka. Don Rafael. Isa na lang kasi man ang palugit ko sa imo, ha? Kag kung hindi ka pa makabayad, ipapreso ko ikaw. Bah, Don Rafael? Pare Doming. Pare Rodrigo. Bao, kabugat siyang problema nga ina. Wala gid ako sa maibulig sa imo, pre. Amo man kini, pre. Duha na lang kaadlaw sugod subong. Balikon ako ni Don Rafael sa balay. Kagayan, mapreso na ako kung ano, pre? Kung hindi ako makabayad. Be, pare Rodrigo. Rodrigo! Don Rafael, maluwi ka sa akon. Hindi kita ako makabayad sa utang ko. Maluwi ka. Kung nahimo, tagay pagid ako sang... Ano? Puro ka lang pangayo sa akon sang tsansa. Tsansa, hulat sang panahon. Pero ano ning kwarta ko, ha? Siguro kung gipahulam ko ina, kung ginigusyo ko ina, may interes na ina. Hapang amo nang budlay sa inyo nga mga pigado kamo, kay kung pahul mo na gani kamo, sa tion sa inugbayad, mga matig-a kamo. Kakakuan, Don Rafael, ining... Bah! Janay ka! Bah, Don Rafael? Sino ba lang nagapungko ngayon na nga nagatubang diri sa aton? Siya si Maricel, anak ko, Don Rafael. Don Rafael. Nga bindi. Siya na lang ang ibayad mo sa utang mo sa akon. Bah, Don Rafael? Oo. Kung mabayad mo siya sa akon, wala ka na siyang utang sa akon. Hindi ka magkabalaka. Nagwapahan nabi ako sa iya eh. Kagabalo ka naman sa kuyog ko sa isa ka babae. Hindi, Don Rafael. Ba! Tungod nakabalo ako sa ginahimo ninyo sa mga babae nga gusto ninyo. Ang bata ko pa. Pili! Magpili ka! Mapriso ka! O kun ang bata mo nga dalagang ibayad sa kautangan mo. Pagpili, Rodrigo! Tay, Anak, nabatian ko ang tanan.
Sugot ako, tay. Maricel? Anak, hindi na mahimo. Ako ang nakautang. Tungod kay nanay nga nakautang kita. Sugot ako nga, akong bayad sa kautangan. Maricel? Sige, tay. Malakat na ako. Maricel! Maricel, anak, magbalik ka! Maricel! Kagwapas ang bata ni Rodrigo. Tagaan ko lang siya sang duwa kadlaw nga makapaminsar sang akon ginaayo sa iya. May nagapakadto diri. Hindi! Ang bata nga dalagang ina ni Rodrigo, sugataon ko siya! Anong tuyo mo sa akon, iha? Sugot na ako. Ha? Isugot ka sang ano? Nga kung ang bayad sang utang sa ngamay ko sa imo, Don Rafael. Sugot na ako. Maricel! Diyos ko. Nangin malayan bala ako nga amay. Wala ko man ginhungod niya. Hindi ini ang gusto ko nga matabo. Ginhimo ko man lang tanan para mabuhi liwat ang asawa ko. Alay karon. Ginkuha mo siya matuod sa akon. Pero tungod sa kautangan ko, nadula ba ng anak ko? Hindi ako malayan niya, may nakahibalo kagit sina. Ginhimo ko ang tanan parang gahimunan ng mga pangakot pagkaumay sa kay Maricel. Pero nga... Meg! Meg! Ara ka na, Meg! May nagapanawag? Meg! Abrahe ko, Meg! Ara na! Dali lang! Oy! Migo Rostom! Ibe! Migo Rodrigo! Nagahibi ka? Kakuan? Oo, wala. Arang sa lakyan sa Dalomeg. Ginapasugat ka ni Don Rafael, Meg. Ha? Nga ako, no? Ambot, Meg, ha? Pero ginapasugat ka man diri ni Don Rafael. Sakay na lang, Meg. Idulong ta ka. Sige, Meg. Sige, mailis lang ako. Hari na kita, Meg. Ay! Rodrigo! Salamat kay Ari ka na. Don Rafael, mga 3 na kabulan nga wala mo gidin papauli dito si Maricel sa balaya. Kakakuan, ining pasensya na, Don. Nanuman niya daw kasala ko. Pasensya na, Rodrigo. Kakuan, kabalo ka na gid niya. Ginano mong bata ko, Don Rafael.
Ginhalitan mo man bala pareho sa mga babaeng ginahimo mo. Bah! Rodrigo, halin sa 3 ka bulan niya pagpaabot ko sa bata ko. Pero wala mo gid siging pakadto sa balay. Nga! Ginano mong anak ko? Ay, Rodrigo, kalma! Kalma. Wala sa natabo sa anak mo. Ginsugat ko ikaw tungod ano? Himuon mo ako nga ulipon diri sa balay mo? Kagduha kami sang anak ko. Ang patay-patayon mo naman sang sugo. Kakakuan. Patawara ako, Rodrigo. Pero nagbag-o na ako. Sugod sang nakilala ko si Maricel. Nagbag-o na ako. Mapakasal kami sang bata mo. Ba? Ano? Oh! Ipakasal ko ang babae nga amo nagpapitik sa akong tagipusoon. Amo nagpabag-o sa akon. Mapakasal kami sang anak mo, Rodrigo. Tatay Rodrigo. Bah, Don Rafael. Patawara ako, ha? Oo, wala ka sang sala, tay. Salamat, ha? Salamat sa ano? Salamat. Tungod sa imo, nakilala kong lalaki nga ginapalangga ko. Palangga ko si Rafael, tay. Maricel? Mga kabiyanan, nakasalgin si Rafael kag Maricel. Sa wala ginapaabot ni Rodrigo nga matabo, apang sa bihag sa iyang paghibig kag kalisod, ginbayluhan sang kalipay ang iya mga pag-antos. Mga kabiyanan, kabaybay ni drama, nakahatag naman sa atong sang pagtulunan. Nga basta gani ang Diyos na manghikot sang tanan, ang grasya nga nagaabot sa imo, daw kasubong sang ulan. Madamong nga salamat sa pagpamati ninyo sa atong drama nga ginatiguluhan, Bayad sa Utang. Diri sa atong palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Production sa 106.9 ASFM Community Radio.